Kag sa good vibes matapos makita ang sitwasyon sa isa ka lolo sa Murcia nga nagabaligya sang native products para mapaeskwela ang iyang mga apo, isa ka negosyante ang nagkumpra sang iyang mga baligya kag gin-orderan pa siya sang handicrafts para dalon kag i-display sa Bacolod. May report si Romeo Subaldo. Tawag nga may kaluoy sa akon nga makabulig. Ang mahal nga Diyos, way ko ginaginaon tatan pangayo sila nga mabuligan lang ko sa akon nga kaparido. Ginpamatian ang pangamuyo ni Jo Marie Abdus ang kahapon. Kaina, sangging katuan siya sang founder sang RU Foundred Machine Shop Corporation Incorporated nga si Ramon Oy Sr. kag sang iya sini nga pamilya. Nagpangompra sila sang iya nga mga handicrafts, halin sa mga bags, picnic basket, pugaran sang manok, silhig nga paypay kag lampshade. Ginpang bakal ini sang apo ni Ramon Oy Sr. nga si Adelaide. Nalingaw sila sang iya nga mga abyan sa iya nga mga handmade nga mga produkto. Salamat. Kumugin ang ginto sa ako sa Ginoo. Hindi, suli nung suli. Ikaw ang hata sa mga Ginoo. Kay Subong, wala na may gaubra, sila kamot eh. Machine na tanan. Kaya ang mga mo ni dapat i-preserve. Si Jo Marie, ang 66 anyos nga taga-barangay Canlandog sa Murcia, nagapangimo sang handicrafts. Sang una, ginalibod niya sa dalanon ng iyang mga produkto, pero sang mabali ang iyang tiil, hindi na siya makalakat sang malawig. Maayo lang, kay gitagaan siya sang pwesto sang LGU sang Murcia sa ilang nga pasalubong center sa may tabuk lang sang Lopez, Murcia. May tatlo siya ka mga apo nga ginapaeskwela. Gani, samtang ginakompra ang iyang mga baligya, daw naurungan na lang siya. Hindi siya kapati nga sa isa pa lang ka customer, masobra na sa 11,000 pesos ang benta niya, halin sa kahapon nga 300 pesos. Sobra na ang sale. Sobra 11,000? Nakagi ka na binta sobra 11,000 sa isa kadlaw? Oo. Sa una? Oo, sa basket na tag may magtikilalag. Kung magtikalalag lang. Oo, magtikilalag. Kung wala tikalalag, wala nagkakatabo. Subong ya? Subong pa lang. Amo pa lang. Grabe. Ay, ikaw ginulog sa ako Ay, ng langit. hindi kung ako inulog sa langit, naguba ang kalibutan. Ginpakapihan siya kag ginpakaon. Gintagaan pagid siya sa oportunidad nga makaganar. Ginorderan siya sa mga native products worth 50,000 pesos. Ang ini nga mga produkto ang dalon sa Maze Garden sa Bacolod sa Barangay Pahanukoy kag dito i-display, pero bayaran na siya in advance. Rito sila matamat. No? Wala man bayad. No? Maybe siguro will buy it ready and display it there. Baklo naman sa inyo lakas para hindi ka na mabudlayan. Pero ipanyos na natin na puta ka tatungalan niya yung iya produkto. No. No? So matabo, kinanglan niya ko nung I think yung group ko diyan. Sa adjoining barrio, may kaobra sila sa iya obra. Hindi ni siya kaobra, isa lang siya. His capacity on is limited. Hindi lang si Jo Marie ang nalipay. Halos tanan nga mga stalls sa sulod sang pasalubong center, ginbaklan sang ilang nga mga produkto para everybody happy. Nakigsugulanon man si Uy sa tourism officer sang Murcia nga si Estela Barbo para may baluan kung ano pagid ang pwede mabulig sa iban nga mga nagabaligya sa pasalubong center kag naghatag sang pila ka mga suggestions para mapaayong ilang income. Si Tatay Jo Marie, wala pa maudtuhan na narado na sang iya baligyaan. Nagpauli siya sa Canlandog para mapreparahan nga daan ang pinakauna niya nga bulk order. Hindi lang siya ang makaganar, pati ang iban pa nga nagahimo sa handicrafts sa ilang lugar, tagaan man sa oportunidad makaganar, kay hindi niya masarangan ang kadamuon sa iyang orders. Si sa kabaryo gani na sa pasalidang tisa. Balibaydan na sila nga mga tao. Kahit ito itong mapadulog dito na ng product. No? Dili natin itipuno. Dili natin tipuno. Di lang tanang tipuno natin. Oo. Kaya kung pila ang matag ni sir, ipakita ko siya nga amo man ang tanan. O, pero makot sa pila ka lang niya sa Quintabel. Excited na siya para ipaibaluon ang iyang misis kag mga apo sa maayong balita nga natabo sa iya subong nga adlaw. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.